Juan Kapitulo 4. Nakabati ang mga Fariseo nga si Jesus may madamo na nga mga sumulunod kag nagpangbautiso siya sing madamo pa nga mga gintutunan sang sakay Juan. Ang matuod, amo nga indi si Jesus ang nagapangbautiso kundi ang iya lang mga gintutunan. Sang mahibaluan ini ni Jesus, naghalin siya sa Judea kag nagbalik sa Galilea. Sa iya pagpakadto dito, kinahanglan maagi gid siya sa Samaria. Nag-abot siya sa isa ka banwa sang Samaria nga ginatawag Sikar. Malapit sa isa ka puna nga duta nga ginhatag ni Jacob sa iya anak nga si Jose. Yadto dito ang bubon ni Jacob. Kag si Jesus nga nalapyo tungod sa panglakaton, naglingkod sa bibi sang bubon. Mga udtong adlaw gid sadto. Nag-abot ang isa ka babaye nga taga Samaria sa pagsagob. Kag si Jesus nagsiling sa iya. Paimna ako. Ang iya mga gintutunan nagkadto sa banwa sa pagbakal sang pagkaon. Ang babaye nga taga Samaria nagsabat. Ikaw Hudyo, kag ako Samariahanon. Nga bala nga nagapangayo ka sa akon, nga paimnon ko ikaw. Kay ang mga Hudyo kag mga Samariahanon wala nagaayuhay. Kung imo lang nahibaluan kung ano ang ginahatag sang Dios, kag kung sino ang nagapangayo sa imo sang tubig, makapangayo ka kung tani sa iya. Kag siya magahatag sa imo sang tubig nga buhi. Sir, wala ikaw sing timba kag ang bubon madalom. Diyan bala ikaw makuha sang tubig nga buhi. Ang amo naman nga si Jacob, naghatag sini nga bubon sa amon. Siya, ang iya mga kaanakan kag ang iya mga hayop, tanan sila nag-inom sa sini nga bubon. Sobra pa bala ikaw sa amon amay nga si Jacob? Ang bisan sino nga nagainom sini nga tubig, pag-auhawon liwat. Pero ang bisan sino nga nagainom sang tubig nga akon ihatag, hindi nagid pag-uhawon. Kay ang tubig nga akon ihatag sa iya, mangintuburan sa sulod niya nga magahatag sa iya sang tubig nga buhi. Kagsang kabuhi nga wala sing katapusan. Sir, hatagi ako sini nga tubig. Agud, hindi na gid ako pag-uhawon liwat. Kag agud, hindi na ako magbalik-balik diri sa pagsag-ob. Lakat ka, tawga ang imo bana kag magbalik diri. Wala ako sing bana. Gusto ang imo ginsiling nga wala ikaw sing bana. Kay may lima ikaw ka bana. Kag ang tawo nga imo ginapuyo karon, hindi man matuod mo nga bana. Matuod ang ginsiling mo. Ang babae nagsabat. Sir, sa banta ko, isa ikaw ka propeta. Ang mga katigwalangan namon ng mga Samariahanon nagsimba sa Diyos sa sininga bukid. Pero kamo nga mga Hudyo nagasiling nga ang Jerusalem amo ang duog sa diin, dapat kita magsimba sa Diyos. Si Jesus nagsiling sa iya. Inday, patiha ako. Mag-aabot ang tion nga ang mga tawo hindi magsimba sa amay sa sini nga bukid ukon sa Jerusalem. Kamu nga mga Samariahanon, wala gid makakilala kun sino ang inyo ginasimba. Kami nga mga Hudyo, nakakilala kun sino ang amon ginasimba. Kay ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudyo. Pero ang tion mag-aabot kag nag-abot na nga ang matuod nga mga manugsimba magasimba sa amay sa espiritu kag sa kamatuoran. Amo ini ang mga manugsimba nga luyag sang amay nga magsimba sa iya. Ang Dios espiritu kag ang nagasimba sa iya dapat magsimba sa espiritu kag sa kamatuoran. Nakahibalo ako nga ang Mesiyas nga ginatawag Kristo mag-aabot. Kung mag-abot siya, magasugid siya sa amon sang tanan nga mga butang. Ako, ina siya. Ako nga nagahambal sa imo. Sa amuman nga tion, nagbalik ang mga gintutunan ni Jesus. Kagdako gid ang ila katingala sang makita nila nga nagapakighambal siya sa isa ka babaye. Pero wala gid sing bisan isa sa ila nga nagsiling sa babaye. Ano bala ang kinahanglan mo? Ukon nagpamangkot kay Jesus, nga abala nagapakighambal ka sa iya. Dayon ginbilin sang babaye ang iya tibod nga salag-uban. Nagbalik siya sa banwa kag nagsiling sa mga tawo didto.
Dali ka mo! Kagtanawan ninyo ang tao nga nagsugit sa akon. Sang tanan nga ako nahimo. Amo naihan ini ang Kristo? Gani nagwa sila sa banwa kag nagkadto kay Jesus. Sa amo nga tiun ang mga gintutun-an nagsagi agda sa kay Jesus. Manunudlo, magkaon ka man. Pero nagsabat siya. May kalanon ako nga wala gid ninyo mahibalo eh. Gani ang mga gintutun-an nagpinamangkutanay. May nagdalaihan sa iya sing pagkaon? Si Jesus nagsiling sa ila. Ang akon kalanon, amo ang pagtuman sang kabubuton sang nagpadala sa akon. Kag ang pagtapos sang buluhaton nga iya ginhatag sa akon. May hulubaton kamo nga nagasiling. Apat pakabulan kag dayon tig-alani na. Nagasiling ako sa inyo. Tan-awa ninyo sing maayo ang mga kaumhan. Ang trigo alanyo na. Ang mga ngani ginasuhulan kag nagatipon sang patubas para sa kabuhi nga wala sing katapusan. Sa bagay nga ang tawo nga nagatanom, magakalipay upod sa tawo nga nagaani. Kay matuod ang ginasiling sang hulubaton. Lain ang nagatanom, kag lain man ang nagaani. Ginpadala ko kamo sa pag-ani sa kaumhan, nga wala ninyo mapangabudlay. Iban ang nagpangabudlay dito, kag kamo ang nagapulos sang ila pinangabudlayan. Madamo sa mga Samaryahanon sa sadtong banwa ang nagtuo sa kay Jesus, tungod kay ang babayi nagsiling. Ginsugilan niya ako, sang tanan nga ako nahimo. Gani sang pagkanto sa mga Samaryahanon kay Jesus, ginpangabay gid nila siya nga magpabilin anay upod sa ila, kag si Jesus nagpabilin didto sing duha ka adlaw. Madamo pagid ang mga nagtuo tungod sang iya mensahe, kag nagsiling sila sa babaye. Karon, nagatuo kami, hindi tungod sang imo ginsiling, kundi kay kami gid nakabati sa iya. Kag nakaibalo nga siya gid, amo ang manluluwas sang kalibutan. And we know that he really is the savior of the world. Sa tapos ang duha ka adlaw nga nakapabilin didto si Jesus, naglakat siya kag nagkadto sa Galilea. Kay si Jesus mismo nagsiling. Ang propeta wala ginatahod sa iya kaugalingon nga banwa. Sang pag-abot ni Jesus sa Galilea, ginabi-abi siya sa mga tawo dito, kay sila ila nakakadto sa Jerusalem sa piyesta sang Paskwa, kag nakita nila ang tanan nga ginhimo niya sang piyesta. Gani, nagbalik si Jesus sa Kana sang Galilea, sa diin ginhimo niya nga bino ang tubig. May isa ka opisyal sang gobyerno dito nga ang iya anak nga lalaki nagamasakit sa Kapernaum. Official was there whose son was sick in Capernaum. Sang pagkabati niya nga si Jesus nag-abot sa Galilea, halin sa Judea, nagkadto siya kay Jesus, kag iya ginpangabay nga magkadto sa Capernaum, kag ayuhon ang iya anak nga tagumatayon. Si Jesus nagsiling sa iya. Kun indi ninyo makita ang dalagko kag makatilingala nga mga buhat, indi kamu magtuo. Ang opisyal nagsabat. Sir, upod ka sa akon, sa wala pa mapatay ang akon na. Si Jesus nagsiling sa iya. Lakat ka. Ang imo anak hindi mapatay. Ang opisyal nagtuo sa mga pulong ni Jesus kag naglakat. Sang nagahinampot siya sa iya balay, ginsugata siya sang iya mga sulugoon, kag ginsugiran. Ang imo anak, maayo na! Ginpamangkot niya sila kung saan o nag-ayo-ayo ang iya anak, kag nagsiling sila. Mga launa kahapon sing hapon, wala na siya sang ilanat. Nadumduman dayon sang amay,
nga amo gidyad tunga oras sang magsiling si Jesus sa iya. Ang imo anak indi mapatay. Gani, siya kagang iya bugus nga panimalay nagtuo. Amo ini ang ikaduha nga gamhanan nga buhat nga ginhimo ni Jesus. Halin sang pag-abot niya sa Galilea, gikan sa Judea. Juan, Kapitulo 5. Sa tapos nato, may piyesta ang mga Hudyo, kag si Jesus nagpa-Jerusalem. Dito sa Jerusalem, malapit sa puerta sang Karnero, may puno nga ginalibutan sang lima ka portiko. Sa Hebreo ini nga punong ginatawag Betzata. Madamo nga mga masakiton ang nagahiligda sa portiko, mga bulag, mga piang kag mga paralitiko. Nagahulat sila nga maghulag ang tubig, kay may tion nga ang anghel sang Ginoo nagapanaog sa punong kag nagatublag sang tubig. Ang nahauna nga makalusong sa punong sa tapos matublag sang anghel ang tubig, magaayo sa bisan ano nga balatian niya. May isa katawo dito nga nagmasakit sa sulod sang 38 katuig. Nakita siya ni Jesus nga nagahigda dito. Kag nahibaloan niya nga ang tawo nagmasakit sa amuna nga kadugayon. Gani nagsiling si Jesus sa iya. Luyag ka bala mag-ayo? Ang masakiton nagsabat. Sir, wala sing tawo nga nagadala sa akong sa punong kun ang tubig ginatublag. Samtang nagatinguha pa lang ako sa paglusong, ginaunahan ako sang iban. Bangon ka. Dalha ang imo banig kag maglakat. Sa gilayon nag-ayo ang tawo sa iya masakit. Gindala niya ang iya banig kag naglakat. He picked up his mat and started walking. Nahanabo ini sang adlaw nga inugpahuway. Gani ang mga pangulo sang mga Hudyo, nagsiling sa tawo nga ginayo. Adlaw ini nga inugpahuway, kag batok sa aton kasuguan nga magdala ka sang imo banig. Nagsabat siya. Ang tawo nga nag-ayo sa akon, nagsiling sa akon, dala ang imo banig, kag maglakat. Kinpamangkot nila siya. Sinubala ang tao nga nagsugo sa imo sa pagdala sang imo banig kag sa paglakat. Pero ang tao nga ginayo wala makakilala kung sinuyad to. Kay si Jesus nakahalin na tungod sang madamo nga mga tao sa sadto nga duog. Sang ulihi nakita siya ni Jesus sa templo kag nagsiling sa iya. Kita mo, maayo ka na karun. Indi ka na magpakasala kay basi malain pagid ang mahanabo sa imo. Dayon ang tawo naglakat kag iya ginsugiran ang mga pangulo sa mga Hudyo nga si Jesus amo ang nag-ayo sa iya. Tungod sini nagsugod sila sa paghingabot kay Jesus. Tungod kay nagpang-ayo siya sa adlaw nga inugpahuway. Gani si Jesus nagsabat sa ila. Ang akon amay wala nagauntat sa pagpangabudlay. Kag ako dapat man magpangabudlay. Tungod sining ginhambal ni Jesus, nagtinguha sing labi pagit ang mga pangulo sa mga Hudyo sa pagpatay sa iya. Kay hindi lamang nga ginlapas niya ang kasuguan sa adlaw nga inugpahuway, kundi nagsiling pa siya nga ang Diyos amugid ang iya kaugalingon nga amay. Kag tungod sini nagapakigtupong siya sa Diyos. Gani si Jesus nagsabat sa ila. Dagasiling ako sa inyo sang matuod. Wala sing ginahimo ang anak nga iya-iya lamang, kundi ang iya nakita
nga ginahimo sang amay, amo lamang ang iya ginahimo. Ang ginahimo sang amay, amo man ang ginahimo sang anak. Kay ang amay, nagahigugma sa anak, kag nagapakita sa anak sang tanan nga iya ginahimo. Dalag ko pagid sa sini nga mga buhat ang ipakita sang amay sa anak. Kag tanan kamo matingala. Kay subong nga ang amay, nagabanhaw sang mga minatay, kag nagahatag sa ila sing kabuhi. Subong man ang anak, nagahatag sing kabuhi sa ila nga iya luyag hatagan. Wala man nagahukom ang amay bisan kay sino. Ginhatag niya sa anak ang bugos nga awtoridad sa paghukom. Agod nga padunggan sang tanan ang anak, subong man sang ila pagpadungog sa amay. Ang wala nagapadungog sa anak, wala man nagapadungog sa amay nga nagpadala sa iya. Nagasiling ako sa inyo sang matuod. Ang bisan sino nga nagapamati sang akon mga pulong, kag nagatuo sa nagpadala sa akon, may kabuhi nga wala sing katapusan. Indi na siya paghukman, kundi nakasaylo na siya halin sa kamatayon, pakabuhi. Nagasiling ako sa inyo sang matuod. Ang tion mag-aabot, kag nag-abot na, nga ang mga patay makabati sang tingog sang anak sang Dios, kag ang mga nakabati sini, magakabuhi. Subong nga ang amay gid, amo ang ginagikanan sang kabuhi. Sa amo man nga bagay, ginhimo niya nga ang anak, pagagikanan sang kabuhi. Kag ginhatag niya sa anak ang awtoridad sa paghukom. Kay siya, amo ang anak sang tawo. Indi kamo matingala sini, kay magaabot ang tion, nga ang tanan nga mga patay sa lulubngan, makabati sang iya tingog. Kag magagwa sila sa ilalulubngan. Ang mga nakahimo sang maayo, pagabanhawon kag magakabuhi. Kag ang nakahimo sang malaot, pagabanhawon kag pagasilutan. Wala ako sing sarang mahimo kun ako lang. Nagahukom lang ako, suno sa ginasiling sang Dios sa akon. Gani nga ang akon paghukom, matarong. Tungod kay wala ako nagahimo sang akon luyag, kundi ang luyag sang nagpadala sa akon. Kung ako ang nagasaksi na hanungod sa akon kaugalingon, ang akon pagpanaksi, hindi mabaton nga matuod. Pero may nagasaksi na hanungod sa akon, kag ako nahibaluan, nga ang iya pagpanaksi na hanungod sa akon, matuod. May ginpadala kamo sa pagpamangkot kay Juan, kag nagsugid siya sang kamatuoran. Hindi kay kinahanglan ko ang panaksi sang tawo, kundi ginahambal ko lamang ini, agud nga maluwas kamo. Si Juan kaangay sang isa kasuga nga nasindihan kang nagasiga. Kag sa malipot nga tion, naluyagan ninyo ang pagkalipay sa iya kapawa. Pero may nagasaksi na hanungod sa akon, nga labipas ang panaksi nga ginhatag ni Juan. Ang mga buhat nga ginhimo ko, ang mga buhat nga ginhatag sang akon amay nga himuon ko, ini nagasaksi na hanungod sa akon, kag nagapamatuod nga ang amay nagpadala sa akon. Kag ang amay nga nagpadala sa akon, nagasaksi man na hanungod sa akon. Wala gid ninyo mabatii ang iya tingog. Wala ninyo siya makita. Gani nga ang iya mga pulong wala sa inyo, tungod kay indi kamo magtuo sa iya ginpadala. Ginatun-an ninyo ang mga kasulatan, kay nagahuna-huna kamo nga sa ila. Masapuan ninyo ang kabuhi nga wala sing katapusan. Kag ini sila, nagasaksi na hanungod sa akon. Pero indi kamuluyag magkari sa akon sa pag-angkon sang kabuhi. Wala ako nagapangita nga dayawon ako sang mga tawo, pero nakilala ko kamo. Nahibaluan ko nga sa inyo tagipusoon, wala kamo sing paghigugma sa Dios. Nagkari ako nga may awtoridad gikan sa akon amay, pero wala kamo magbaton sa akon. Kung may magkari sa iya kaugalingon nga awtoridad, inyo siya pagabatunon. Luyag kamo nga dayawon sang isa kag isa, pero wala kamo nagatinguha sa pag-agom sang pagdayaw gikan sa isa lamang ka Dios. Gani, paano bala kamo makatuo? Indi kamo maghuna-huna nga ako ang magasumbong sa inyo sa akon amay. Si Moises ang magasumbong. Si Moises nga ginalauman ninyo, amo ang magasumbong sa inyo. Kung matuod nga nagtuo kamo kay Moises, kung tani nagtuo man kamo sa akon, kay nagsulat siya na hanungod sa akon. Pero kay wala kamo magtuo sang iya ginsulat, paano bala ang pagtuo ninyo sa akon mga pulong?